Serbisyo. Lasay sa 3, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayang gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalaga sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Mayo 5 tuig 2020. Makitan man kita live sa amon official Facebook page kag sa amon YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. 5 ka mga eksplosibo nakitaan sang mga kabataan sa talamnan sa syudad sang Bago. Syudad sang Bacolod, natalana nga maghatag sang third wave sang food packs. Sa balita nasyonal, pagsira sang ABS-CBN ginmando sang NTC. Pagbukas sa klase, gintalana sa Agosto 24. Kag sa balita international, New Zealand, wala sa na-record nga kaso sang COVID-19 sa sulod na sang 2 ka adlaw. Sa sports balita, PBA limitahan ang giyo sa mga player bangod sa ginapatuman nga community quarantine batok sa COVID-19. Kag sa aton balita entertainment, Derek Ramsey nagdala sa pagkaon para sa mga OFWs nga naga-quarantine sa karon sa World Trade Center. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Na-dispose ang 303rd Infantry Brigade ang 5 ka mga eksplosibo nga nakitaan sa mga kabataan sa Barangay Busay, siyudad sang Bacolod kahapon nga daw Mayo 4. Nakita sang mga kabataan ang eksplosibo samtang nagapalupad sang burador sa puro ka Malipayon, Barangay Busay, Bago City sa itong Sabado nga daw Mayo 2. Ginpakamaayo sang otoridad nga tawgan ang miyembro sang 303rd Infantry Brigade agud nga palokpon gilayon para sa seguridad sang tanan. Nagapati si Police Major John Joel Batusan ng hepe sang Bago City PNP. Madugay na nga nalubong sa talamnan ang mga eksplosibo sang panahon pa sang World War II. Nagpangabay si Batusan sa mga pumuluy sang bago nga gilayon nga magpabalo sa otoridad kung may makita nga mga eksplosibo. Samtang pilason ng Tagbalay sang insulong kaginbuno sa Purok 1, Barangay Talakdan, Banwas sang Kawayan, lunas sang hakagahon. Ang biktima ginkilala kay Dennis Bueno, 36 anyos, kagang suspect ay ginkilala naman kay Rodel Villarias, 41 anyos, tanan pumuluyo sa mga lugar. Sa investigasyon sang Kawayan PNP, una nga ginaboy sa bato sang suspetsado ang puluyan sang biktima. Nagwa ang biktima nga may dala sang kahoy kaya nagluntad ang kinagamo. Natambagan ini sa mga kaingod apang may mga pilas na ang biktima tugas ang paguno. Gindala sa hospital ang biktima samtang nagpalagyo naman ang suspetsado. Sa karon, padayon ng investigasyon sang kapulisan sa motibo sang insidente. Sa iban nga balita lokal, natala na nga magpanagtag ng LGU sang siyudad sa Bacolod sang third wave sang food packs. Kasunod ginpalawig ang enhanced community quarantine sa Bacolod City tubtob Mayo 15. Ginpahayag ni DSSD Head Pasita Tero, handa na nga ipanagtag ang kapin na 40,000 ka mga food packs nga nagaunod sang 7 ka kilo nga bugas, 5 ka dilata kag 5 ka noodles. Suno kay Tero, prioridad nga matagan sang food pack ang wala mga nalakip sa Social Amelioration Program kag mga non-4Ps beneficiary. Ginalantaw ni Tero nga malakip sa matagan sa third wave sang food packs ang mga may ikasarang. Suno kay Tero, ang barangay sa gihapon ang magadetermina sa mga benepisyaryo bangod sila man ang nakahibalo sa mga wala nalakip sa SAP kag wala natagan sang first kag second wave sang food packs. Sa karon ng DSSD ang nagahulat sang go signal ni Bacolod Mayor Bing Leonardia antes ipanagtag ang ayuda. Mayara, pero wala pa nato na schedule, wala pa ka go signal. Kung saan o gid ipang hatag. Pero mayara kita ng third. Ginatapos lang ni namo ng distribution sang SAP. Dapat yan si DSSD Head Pasita Tero. Pagkatapos na sa enhanced community quarantine kung ECQ, sarang nga mga kaproseso ang pagbayad sa penalidad sa mga ginimpound nga tricycle kag e-bike sa syudad sa Bacolod. Inisunod kay Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Kasunod nga nagdangat na sa 254 ang mga nadakpan nga mga tricycle kag e-bike nga may mga violasyon humalin Abril 7 tubtob Mayo 4. Suno kaya si Boche, pagkatapos ng ECQ kung sa Mayo 16 na sila, magproseso sa luyag nga magbayad sa penalidad, bangod iya ginalantaw nga magbalik man sa gihapon sa mga daranon kag liwat nga maglapas ang una nga mga nagladakpan. Sa karon, suno kaya si Boche halos wala na sang space sa ilang headquarters bangod sa kadamuon sang na-impound nga mga tricycle kag e-bike. Nagalawom siya si Boche nga magasurvey ini nga warning sa mga driver nga likawan ang pagbiyahe karon nga ECQ. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpahayag ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Mascolino nga ilan na ginapreparahan ng posible pagkulang sang supply sang bugas sa Negros Occidental sa bulan sang Hunyo kag Hulyo. Suno kay Mascolino, sini nga mga binulan ginapaabot pa nga gamay ang supply sa bugas. Bangod gamay lang nga area ang ginaani bangod gikan sa dry season.
Naibaluan nga sa kadlaw nagalamot sa 20,000 ka sako sa bugas ang konsumo sa Negros Occidental. Kung sa diin 600,000 ang maiguan sa kabulan apang suno kay maskulino. Pagabot sa bulan sang Hunyo ginabulo banta 142,000 lamang ka sako ang local production. Rason nga nagsulat na si Governor Eugenio Salazar sa National Food Authority Region 6 nga nagapangabay sang augmentation nga 100,000 ka sako sa bugas para sa bulan sang Hunyo kag 100,000 man sa bulan sang Hulyo. Palayag ni maskulino nga baagi sa augmentation sang supply gikan sa NFA Region 6. Subong man sa padayon nga domestic ag international importation, mapun-an ang kulang nga mga sako sang bugas sa Negros Occidental. Sa katapusan ng balita lokal, naglambot na sa 696,492 ka mga pamilya sa Western Visayas ang nakumpleto hatagan sang ayuda sa idalam sa Social Amelioration Program sa Department of Social Welfare and Development. Suno kay DSWD Western Visayas Director Maria Evelyn Macapobre, 40 na ka mga local government units sa nakakumpleto panagtag sang 6,000 pesos nga cash aid sa mga SAP beneficiary. Ang 40 ka mga LGUs nga nabugusan sang 5 kabanwa sa Guimaras, 14 sa probinsya sang Antique, 12 sa probinsya sang Capiz, 6 sa probinsya sang Negros Occidental, kag 3 sa probinsya sang Aklan. Naglambot naman sa 4.2 bilyones pesos ang nahatag na nga ayuda sa DSWD Western Visayas. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time, DTX 500, DTX 500, ug ang paginom sang DTX 500 bangon mayari ni sang tatlo ka anti-diabetic properties quarantine nga nagapanubos ang glucose vicina nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulina. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Pagkatapos, gid lamang sini. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
At sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 19 Aksyon na Radio Philippine Standard Time, kagaron sa litalinas sang mga balita nasyonal. Ginmando sang National Telecommunications Commission o NTC ang pagpasira sang ABS-CBN Corporation. Ginsaad sa gin-issue nga cease and desist order sang NTC na petsahan Mayo 5, ginamando sa ABS-CBN nga maguntat sang ilang operasyon sa TV kag radio stations nationwide. Kasunod nga nag-expire na ang ilang legislative franchise sa Mayo 4. Ang NTC nga unang nagbahayag nga tagan sang Provisional Authority agud pasugtan nga maka-operate ang ABS-CBN ang naghatag sang napulo kadlaw sa kompanya agud magsabat sa mando. Nagwa ang panibago nga development matapos nagpaandam ang Office of the Solicitor General sa NTC Commissioners nga mahimo sila nga magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kung mag-issue sang Provisional Authority sa ABS-CBN Corporation kag sa affiliate sini nga ABS Convergence Incorporated agud padayon nga maka-operate sa piyak nga nag-expire na ang ila nga prangkisa. Ginpahayag sa Department of Education nga ma-move ang regular nga opening sang klase nagikan sa Hunyo padulong sa Agosto samtang padayon ang pag-away sa Pilipinas batok sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, napilian nila ang school opening date amo ang Agosto 24 tuig 2020. Sunod kay Briones, ang pagdiray sa pag-umpisa sang school year ang ilan na nga nakonsulta sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Nabaluan base sa Republic Act No. 7977 ang school year ang dapat ka nag-umpisa sa bulan sa Hunyo kag hindi maglampuan sa bulan sa Agosto. Dugang pa sang opisyal, hindi tanan nga manunudlo kag estudyante ang gina-require nga physically mag-report sa eskwelahan sa tion nga mag-umpisa na ang klase bilang measure agud nga mapungga na paglaptas sang COVID-19. Ang DepEd ang nagatarget nga mag-implementar sang lain nga pamaagi kaangay sang online learning and offline methods nga take-home readings ang activities kag iban pa nga sahi sa paghatag sang edukasyon para sa masunod nga school year. Samtang magapabilin nga suspendido ang tanan nga international flights padulong kagalin sa Pilipinas sa Tubtob Mayo 8. Sa televised briefing ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang suspensyon ang magalawig las 11:59 sang gabi sang Mayo 8 base man sa desisyon sa National IATF. Pero ang mga flights ang pagatugutan sa tion sang temporary suspension nga nag-umpisa sa Mayo 3 kang isang official flights, emergency flights, cargo ambulance kag medical supply flights, weather mitigation flights, maintenance flights, kag international flights for stranded foreign nationals. Siyam ka mga airport ang cover sang suspension, nakip ng Ninoy Aquino International Airport, Davao International Airport, Clark International Airport, Iloilo International Airport, Mactan Cebu International Airport, Zamboanga International Airport, Calibo International Airport, Lawag International Airport, kag Puerto Princesa International Airport. Una na sa duwangin pahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementary Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang suspensyon ang tuyo nga mataga ng sang gobyerno sa tion para ma-decongest ang quarantine facilities sa Metro Manila.
Ginmando ni Interior Secretary Eduardo Año sa tanan nga unit sang Philippine National Police nga imbestigahan ang ginaligar anomalya sa pagpanagdag sang cash assistance sa dalam sang social amelioration program sang gobyerno. Ginpangabay man ni Año sa National Bureau of Investigation nga iprioridad ang investigasyon sa graft and corruption cases batok sa mga lokal nga opisyal sa pagpanagtag sang SAP. Ang direktiba nagwa kasunod sa insidente sa Hagunoy, Bulacan sa diin ang barangay official nga si Danilo Flores ng barangay San Agustin ang ginaligar nagkuha sang 3,500 pesos halin sa 6,500 pesos nga ayuda sa mga SAP beneficiaries. Suno kay Anyo nga ang kaangay nga hitabo hindi dapat pag-itolerar kag mayara sang sanksyon nga ipatuman batok sa mga kurap nga opisyal. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ating mga ka-aksyon, ginapangitang ubala epektibo nga suplemento para sa hypertension, diabetes, mahigkudra nga dugo nga nagadulot sang nagkalain-lain nga masakit, ari ang solusyon. Santon Plus Gold, mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo, bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag speronina. Ang Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika sa tag 14.50 ka pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Kagsaritay na sa aton Balita International, wala sa may na-record nga panibagong nga kaso sa COVID-19 ang New Zealand sa sulod sang duwa na kadlaw sa karon. Suno kay Prime Minister Jacinda Ardern nga ang resulta sa inapag-istoryahanay sa Australia angod sa travel restrictions ang natalanan naman niya iga-anunsyo. Si Ardern ang nag-intra sa cabinet meeting sa Australia kag ila na talakay ang mahimo pagbukas na sang border sa ila madinalagon nga away agud nga matap na ang virus. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, unanimous sa ginaprobahan sang PBA Board of Governors ang proposal nga suspendihon ng mga movement sa mga player matapos ang ika-45 nga season nga temporaryo nga ginapauntat bangod sa ginapatuman nga community quarantine balag sa COVID-19. Ang desisyon na ginhimo sa online conference sa ginapatigayon sang board. Sunod sa PBA website, ang mga transaksyon kang isang trade kag pag-sign up sang free agent players ang wala sa karon ginapahanugutan. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall, ang pag-renew lamang sang kontrata ang ginapasugtan sa karon. Ang grupong mayara sang opsyon nga gilayon nga hindi pagpapirmahon ng player nga expire na ang kontrata sa panahon nga suspendido ang season apang sa tion nga mag-resume. Ginatagan sila sang 5 kadlaw nga makigdeal kag kun mapastawan ang player ang pagakabigon nga unrestricted free agent. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa Balita Entertainment, nagdala sa pagkaon ng aktor nga si Derek Ramsey para sa mga overseas Filipino workers nga naka-quarantine sa karon sa World Trade Center sa Pasay City. Sa iya Instagram post, ginpasalamatan sang aktor ang World Trade Center sa pagbukas ng portahan para sa mga OFW nga ginrepatriate halin sa nakalain-lain nga pungsod bangod sa COVID-19 pandemic. Dugang pa sang aktor nga ang mga personnel sang Armed Forces of the Philippines amo ang nagapanguna sa pagtatap sa mga OFW sa nasambit nga pasilidad. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Mayo 5, 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo